nga mama sa gracias sa buong sini nga adlaw nga mama birthday nga telepon tran nga medyo na life Lord, thank you for good health kag God bless you sa mama birthday nga sadya nga nagtelepon kami sa sini nga adlaw Lord kadlawan man Lord kabay pa nga tagan mo sa nga buhi isang wala katapusan Lord, thank you very much. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday!